Major Armelin Vargas, ang hepe ng station number 3. Ma'am, good afternoon. Advance Merry Christmas. Advance Merry Christmas man dyan. Yes, ma'am. Nauna ko si mo Okay Akong nakauna, no, pa-advance Merry Christmas. I know for sure nga amat-amat man, medyo masako-sako na kita, no, ilabi na dira sa imong area. But anong pinaka-latest, ma'am, on the disposition sa driver, nga ano ni siya, nakalapak, gid ma'am, based on your investigation, or mula ni nakabunggo sa salakyan, o kung sa ginaman na yung nga salakyan ni Kokoy Baldo? Actually, according sa investigation ang pag-overtake ni Kokoy Baldo sang December 8 ng aga, natumba niya ang motorsiklo nga ginasakyan niya. Amo na nga naglabog siya sa likod nga guma sang tracking. Amo to nga nalapakan siya kag gintunaan sa iya kamatayan. Na okay. So meaning ang truck, ma'am, ya, do hindi gid nga intentionally nga nagkadto to sa iya, sa to naghamboy sa truck, amo to nalapakan sa sang truck, do amo sina. Amo na siya according sa investigation sa aton nga investigador. Oo. So ma'am, anong disposisyon sang driver sang truck karon, ma'am, nga si Benny Flor? Bali nagwa na ini siya kag ginasang aga alas 6. Tungod kay nagtapaw na ang reglementary period, bali 12 hours ang Sabado, kag 6 hours subong. So nagwa na siya kagina sang aga. 10 a.m. Basang 6 a.m. 6 a.m. Okay. So nag-meet kagina ang representative ng tracking, ang driver, kag ang pamilya ni Kokoy Baldo. So, although wala pa sila sang final gid na napag-istoryahan, pero do ka okay man sa istoryahanay nila. Both parties are open for settlement. Okay. Pero wala pa gid sa final decision, ma'am, so far. Wala pa gid kay wala pa man sila nagpirmahanay, wala pa gid sang papilis. Pero ang initial nilang istoryahanay is hindi okay sila, waay sila do wala sila bangigay bala nang both parties are open gidaya for settlement. Okay. So nag-atubangay sila naman in front man mismo sang PNP, no? Oo, diri sila kanina sa station ng Tagso. Okay. So kaya mo man to gyapon siguro on the part of the PNP, if ever ma-file sila case, willing man tayo kamo mag-cooperate sa ila and the documents will be prepared. Oo. Na actually na istorya ko ang utod nga do among gatindog wala nga taga-hambal para in behalf ng ilang family. Kuan man siya nang do ka hapos man sa istoryahon, in-assure ko man siya nga kung if ever mag-decide sila nga magpasaka kaso, ang PNP nang mabuli gidya sa ila kag ma-assist kung ano man nga requirements ang ilang kinahanglan. Okay, oo. Ma'am, on the other note, katuan naton dalang area, no? Kahit isang natabo ining aksidente, do liwat nila na naging recall ba nila, ma'am, nakaligad nga may mga aksidente man nga natabo. Da mismo sa Purok Tultugan, Barangay Mandalagan. Sa mga wala pa man nakabalo, kay Tido Permit, nagakandak actually checkpoint ang station number 3 sa area. Inang lugar, ma'am, di ba talaklado na? Pero more than, wala labot nga talaklado sa, ano pag isa ka factor, ma'am, nga posible nagaluntad ang aksidente sa mga area? Ano mga ginalantaw yung mga factors, ma'am? Actually, sa lugar ito yung natabuan, dulhugo na da kay Taytay, muhalin ka sa area sang Villamonte, Manao, ka di sa area sang aktibo, medyo dulhugon, kag kurbada. Kag inadabi nga lugar, tungod bila kay do kasalig ang mga motorista nga do kahawan sang dalan. So masami ginadanga dasig sila baladira. Which gina-discourage gid namon kay ti damo liko, blind spot kag liko. Kag nang usually gid siguro 95% sang mga nagaka-aksidente dira is nakainom gid. Okay. Kung bagado hindi mo na discourage kita ni nga kung nakainom na hindi na drive. Amo na ganing teorya ko diri sa Bacolod City. Wala man diya sa aton guro siya tawag gid mga killer curve, pero ara na guro ang factor ara na sa driver or kes ara sa salakyan. Correct na dyan. Nang diri sa aton niya
sa engineering wise ang aton ng mga dalan do ka plastado dal ng wide. Actually dira sa lugar na da hindi naman natamaan gid kadulom kay do recently lang yung pangdugangan na da ang suga. O galing ng sa kilid bilang nga part sa natabuan gito since na naka-display na sila sa mga balas-balas. So may madanlog gid man sa guma sang motor kapin pati kung two wheels lang ya. Nang pag nadanlog yati ma-out balance kagid. Sakto na ma'am, no? Inabala mga lapta-lapta ang mga balas? Ka-delikado na kis-akay danlog na sa goma? Correct ka muna gani. Oo, siguro sa mga residente, mandala nga nagabaligya, mangin aware man sila, no? Nga tulutinluan, kay hindi natupaktan kis ang mga motor ni, kundi man lang na malabay nga parte sa dalan, basta ligwa, malusot, ginawa sila mamong. Correct. Oh, ma'am, ano na finally, no? Anong aton gid nga ayo? Ilabi na sa mga dra masami nagalabay. Anong himuon nila? Do they need to slow down? Anong kilometer required nga dra maglabay? Or dapat mas maayo likawan na lang gid ang ulo overtake sa mga area nga medyo dolang alang? Pinapangabay namon tani nga maging cautious kid sila ang aton nga dalan bala nang bisan wala na sa mga signages. Pero ang dalan tanang may mga markers sina siya nga nga lugar pwede ka overtake kung double yellow line na bilang nga wala nagabuka-buka hindi ka na pwede ka overtake mga amo sina. Pero ang ano gid dyan nang importante gid na kung nakainom kapoy or tuyo hindi na lang gid magmaneho. Para likaw sa aksidente. Oo, correct. Oo, sige. Anyway, ma'am, kuanta na kadaan, pila ka simbahan, may arat dala sa may sa may station number 3, lapit na naglisimbang gabi o Sabado, no? Yes, nag-prepare na kami, no? So, initially, meron kami 5 ka simbahan na aga ang kagahon ang misa. Pag may isa kami ka-anticipated ang Carmelite. Okay. So, in place na atong yung security measures? Oo, may mga tao na nga nakatalana magbantay. Meaning ma-deploy ka mo sa kada simbahan, personnel? Ma-deploy gid kay para nga nang lain gid man kung may presensya sang pulis mo kahit paano matagam gid ang mga may tuyo nga malain. Oo, pero usually body system or patrol ginaton nga car ang gina-deploy naton, ma'am? Body. Body system. Sige. Ma'am Vargas, thank you gid. Good afternoon dira sa imo. Halong. Sige, welcome gid. Salamat man. Thank you, ma'am. Action Reports, Afternoon Edition. Police Major Armelin Vargas ang hepe sang station number 3. Yung kuhaan lang sa mga action update sa saning aksidente.